sa nagaparaan karon nga NBA playoff. Singer nga si Ronel Young nagpanghatag sa nga plane ticket sa iya mga kasimanwa nga LSI. Samtang sa balita espesyal, aton padayon istoryahan ang mga maayong epekto sa mga kabataan sang istrikto nga ginikanan. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Agosto 21, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, aton balita sa lakat sang panahon. Last 3 niya kagahon Biyernes, Agosto 21, ang ginamonitor nga low pressure area ang katapusan nakitaan sa naminhan na sidlangan sang Kasiguran, Aurora ukon mga 210 kilometros na sidlangan sang Apari, Cagayan. Ang southwest monsoon ukon hangin habagat sa gihapon ang mag-aapekto sa Luzon, ang bugos nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro ang makabatyag sang magulugal-umon nga pakalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpangilat bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan nga hangin gikan na bagat na nakatunda na mga luntad sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro kag baybayon mangin kasarangan tubtub sa mabulubalod. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental karon nga adlaw mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtub sa 32 degrees Celsius. Samtang adlaw nagbutla kay na alas 5:43, magatulod naman karon sa gabi alas 6:15. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, welcome once again sa aton diri nga Aksyon Balita Morning Edition. No? Sa aton diri nga mga Facebook followers, mga aga. Sa kay Gracia Horvidalia, of course, still watching from Silay City. Anasol Sumugat sa Dueste. Good morning, man. By the way, shout out ako no kay Mami Eds, si Dennis Roma. Shout out no kay Mami Eds. Kanami sang pag-deliver niya sang Song of the Day gapon. Bongga, doon na pressure ko. Ano ganito gapon ang Song of the Day, man? Anong Song of the Day niyo kagapon? Basta kanami ko sang pag-deliver niya. Ako na lang Heal the World bala? Heal the world. Okay. Hindi ko memorize ang lyrics. Munta na mo kuro daw. Make a better place than you and for me in the entire human face. Daw mo na siya ito. Kung di ko malipat. Cory Vidaha, more night na. Super kanta mo naman. Sab. Hindi na ako magkanta ka na kinakakanta na ako sa mga pwede na. Ganay man. Abos se de umutusyo. Ay lang, no to? Brown out ako. Jean Oseser, of course, good morning to all members of Energy Fans Club. Girlie Sumugat, good morning Action Radio. Si Girlie, taga Panukoy ni siya. Phase 3. Lulit Atos Digayog, Jesselyn Andrada Changson, Leo Guno kay Linana Aleriana Bridget Changson kag Prince Changson. Ningning Villaluz, happy birthday kay Papa Boy Villaluz. Karon nga adlaw, happy birthday Boy Villaluz. Jose Herson Lapinig Junio, good morning man. Kenneth Vallejo, Samuel Joash Mendoza Kayot, Jesus Cares sambal niya. Franco Villanueva Osorio, tamyor lang niya, happy birthday si Toto Fritz karon nga adlaw. Michael John Season, greet niya lang si Victorio Hison, mayo lang ang pagnegosyo sang boneless bangus. Ay kwan ang kompetensya ni Attorney Mark. Now, Solping, listening from Maaw, Alex Fuentes, of course, Veronica Balyado si Chaos from Barangay Estefania. Sige. Ano na to? Din ka na? Di kay Veronica Ichaos sa Barangay Estefania. Veronica, okay. Kay Jocelyn Arisivita Olak Manaction Boy, good morning. Kaya Dennis, bugtaw na Game 2 na. Game 2 na... Game 2 sang Lakers kag Trailblazers. Karon? Ano oras? Alas 9, bro. Philippine time. Game 2 man, I think, sang Orlando Magic kag sang... anong kontra sang Orlando Magic? Basta Game 2 man sa Orlando Magic kag sang Milwaukee Bucks. Correct. Mapirdi sa first game ang Milwaukee Bucks.
Okay, sige. Arad ang ginakabig subong number 1, the best nga player bala, basketball player, si Giannis Antetokounmpo. Gusto na kabugla sa apelyido na Antetokounmpo. Basta atin ko pong sing-sing, di ba? Antetokounmpo. Gusto na kabugla sa apelyido ya, oh. Sige, Ginakabig na siya. kanta na bi atin ko pong sing-sing. Kabalo ka na. Uy, atin ko pong sing-sing. Dan. Tigay ko ano siya? Yang tempukan. Ano na sa kanya? Ilocano. Ilocano. Yes. Kaya, ano naman? Ayar, Soloneg. Good morning man. Kaya Lar? Hindi si Lar? Buta, Lar or Ayar? But lang. Kaya Tino, good morning. Aksyon Radio from Hinigaran, Florida, Gargalicano, good morning. Si Ayar or si Lar na Action Boy, sa Mansilingan siya gapamate. Kaya Vanessa M. Mayo, hello Fox, good morning Action Boy and Miss Beautiful Dorel, thank you. How's everyone doing today? Hope all is well. Watching live and monitoring from Minnesota. Happy Friday. Di ba? Friday. Howdy. I want to talk Action Boy. Good morning, Ma'am Vanessa. Kaya Christine Menyes Villalobos, good morning, Action Boy, kag Action Dorel. Good morning man sa tanan nga alantaw sa live kag sa Energy Fans Club. Grabe, damo nagiging-greet sa Energy Fans Club. Kaya Jenly Cabiles, good morning. Sa mga gusto mag-join, inquire lang kamo kay Dennis Richard Tiboroma. Siya rin presidente sa Energy Action Boy, mang Energy Fans Club. Baka basibla laing energy. May mga group dan yung mga Energy Action Boy. Kaya Lito Dayap, good morning. Jose Herson Lapine Gunyo, good morning Action Boy and Action Dorel from Stonehaven, Granada. Stay safe. Greet ko lang. Happy 41st birthday kay Generoso Tugis Pia sa Punta Taytay. Sige, standby na sa mga balita lokal, mga ka-aksyon. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon. Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:18 sa detalye sang mga balita lokal. Kung magpagamultahan sang 2,000 pesos kag pagkapreso nga hindi magsobra sa 6 kabulan ang isa ka tawo nga magpalagyo kung may baluan nga ipaidalom sila sa lockdown. Ini matapos ginaprubahan sa sangguniang panlusod sa third kag final reading ang ordinansa nga gin-author ni Councilor Renesito Navarro. Sunod sa konsehal sa idalom sa among ordinansa, ginadilian ang isa ka persona nga maghalin sa lugar sa tion nga i-deklarar ini nga lockdown. Duha pa ni Navarro sa tion nga hindi makabayad ang violators ang penalidad, pwede sila magka-community service ang 3 ka bulan o kung 4 ka oras sa kada adlaw. Ang barangay amo ang mag-monitor sa mga SKP, kag ang City Legal Office o kung Bacolod City Police Office ang magapasaka sang kaso. Ang kopya sa ordinansa ang ipadala kay Mayor Bing Leonardia para siya pirma, kag ini ang ipublish sa local daily sa isa ka adlaw antes nga ipatuman. Ginakabig ni Navarro nga dako ang mabulig sa sining ordinansa sa pag-away sa syudad kontra COVID-19 kag ang mga mag-eskapo ang mayara sang criminal liability. Isa lang ang na-approve kahapon atong ordinance prohibiting the escape from any area lockdown. No? Wala ito na change not anything. It was completely, totally approved in toto. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Renesito Navarro.
Ginakingyo ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia ang klarifikasyon sang OWA anggot sa panibagong guideline kung paano akomodahon ang overseas Filipino workers halin sa Manila kasunod sa resumption sang biyahe sa adlaw sang Sabado. Sa sulat sang alkalde na Petsan Agosto 19 sa kay OWA Administrator Hans Leo Kakdak, ginhingyo ni Lunardia ang mapetsa sa pag-abot sa mga OFWs sa masunod nga semana sa boat trips kag airline flights. Ginapangayo man ni Lunardia kay Kakdak ang kadamuon sa mga OFW nga paabuton sa kada adlaw sa tion nga mag-resume ang repatriation. Sunod sa alkalde, importante nga masabat ang tanan nga pamangkot bangod importante ini sa plano kag preparasyon sang syudad sa pagbaton sang bakulotnon OFWs. Sa madumduman Agosto 3 sang ginapelar ni Lunardia sa OWA nga maghatag sang moratorium sa sulod sa 2 ka semana sa pagpauli sa overseas Filipino workers sa Bacolod agud hindi mabutang sa alang-alang nga sitwasyon ang safety sang syudad sa COVID-19. Nagdangat sa 3,152 ang kumpirmado ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 78 kabago. Sa datos ng DOH6, ang 78 nalakipan sang 76 ka local cases, isa ka returning overseas Filipino kag isa ka LSI. Wala sang bago nga kaso ng aklan ang tiki ka PIS apang duwa ang na-record sa Guimaras. 16 sa probinsya sang Iloilo, 32 sa syudad sang Iloilo, 19 sa Negros Occidental kag Siam sa syudad sang Bacolod. Ginanunsyo man sang DOH6 ang 57 ka bago nga nag-ayo sa masakit o kung may kabilugan nga 1,442 na. Samtang 4 ang bago nga napatay o kung sa kabilugan nagdangat na sa 50. Ang Western Visayas may 1,660 ka-aktibo nga kaso. Nagsaka sa 5 ang nagpositibo sa COVID-19 sa hanay sang Bacolod PNP. Suno ka Bacolod PNP spokesperson na Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang bago nga nagpositibo ay sa kapatrolman nga assigned sa admin office sa BCPO apang temporaryo nga nag-duty sa Police Station 6 kag nagabantay sa isa ka quarantine center para sa mga locally stranded individuals. Dugang pa ni Pico magapatigayon sa disinfection sa Police Station 6 kag contact tracing lakipman ang paghibalo kundi nakuha sa ikalima nga nagpositibo ang Cagaw. Ang patrolman kalakip sa 37 ka personnel nga ginpaydalom sa contact tracing sa Bacolod City Health Office sadtong Hulyo 31. May nagdugang kita nga positive. Kagabi na siya nga ginpabalo sa aton niya opisina na kung sa diin ang total naton subong nga nagpositibo diri sa Bacolod City Police Office is 5-5. Ang kabahin sa pahayag ni BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico. Gin-dismiss naman sa Bacolod City Prosecutor's Office ang kaso ang gin-file bato kay punong barangay Boy Pico sang barangay Mansilingan kag iban pa angot sa ginaligar maanomaliya nga pagpanagtag sa Social Amelioration Program. Ginpahayag ni Pico ang pag-dismiss ang kaso ang bangod sa kakulang sa ebidensya. Sunod sa kapitan, ini ang nagapakita lamang nga wala sang anomalya sa SAP kag ang gin-file nga kaso ang pamulitika lamang. Lakip sa ginpasakaan sang kaso ang barangay secretary si Edward Meneses, Purok President Julius Villaflor, Victorious Cristally Valenzuela, Purok Kagawa Gina Hilbor, Amelita Mondejar, Gregorio Beniten, Lourdes Palma kag Anabel Javier, kag Mercedes Rory Capurong. Sunod kay Pico, wala pa sa desisyon kung bala. Magapasaka sila sa counter-charge batok sa mga nag-file sa ila kasunod nga kalabanan sa ila ang naka-home quarantine. Ini na ikadwa nga SAP case sa Bacolod yung basura kag pinakauna amo ang kay Kapitan DJ Tanista Senior sang Barangay Alangilan. Naging dismiss ang fiskal ang nagpermato si Fiscal Ortega for insufficiency of evidence. Sa pagsugod pala niya nga pag-file na sang kaso niya, nakakuha na kaya na hindi niya matungod ang naging pang-reklamo niya kontra sa akon. Ang kabayan sang pahayag ni Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Bukas si Barangay Tagob Kapitan Noli Villarosa para akomodahon ang reklamo sang pumuluyo anggot sa isyu sa pagpatukod sang cell site. Sa interview sa Aksyon firing line, ginako ni Villarosa nga wala niya mauyunan ang ginhimo sa matag reklamo nga nagdiretso sa syudad palabot sang reklamo. Sunod kay Villarosa, siya ang una sadto nga nagpauntat sang ginplano man nga tukuron ang nasambit nga cell site sa lugar rason nga wala ini madayon kag amo na lang ang iya katingala matapos nga sa syudad nagdiretso ang mga nagreklamo. Nagalaom si Villarosa nga maklaruhan
man ang tanan nga kag makahimo sang paagi nga magpabor sa interes sang publiko. Sa nabaluan ang pagpadali sa proseso sa pagpatukod sang cell site, isa lang sa mandato ni Presidente Rodrigo Duterte sa diin ang DILG nagpagwa sa advisory nga obligado nga sundon sang tanan nga local government units. Para lang sa pumuluyo, kay direksyon na nila puntaton mo, ilan ang respeto sa action right. Pero pag contact, hindi man na sila magkuntat ang kontraktor, kaya may ginakaptan sila action right mo, hindi ginay magkuntat. So nga kung simple lang, magkalma sila, dapat mag-open-minded sila. Kabahin sang pahayag ni Barangay Tangob Punong Barangay Noli Villarosa. Pasiguro naman ni Bacolod City Councilor R. Victor Espino, Chairman sa Committee on Information and Communications Technology, nga ginatinguan siya komitiba nga maaktuhan ang tanan nga mga concerns nga ginapadangat sa publiko angot sa natalan na tukuron nga mga cell site tower sa naglain-lain nga mga communications company sa palibot sa syudad. Sunod kay Espino, ginatinguan siya talatapan nga magapatigayon sa public hearing sa piyak sa mga kabudlayan kag limitasyon nga iya ginapangatubang. Duha man ni Espino, wala man sang oportunidad nga iya matipon sa isa ka venue ang matagreklamo bangod sa nagapadayon nga problema sa COVID-19 sa din nangin istrikto ang pagpatuman sang health protocols. Sunod pa sa konsehal, tinguaan man sa komitiba nga mapasabat sa natungdan nga mga ahensya sang gobyerno ang mga concerns nga ginapalambot sang mga tagsa ka komunidad nga naga-petisyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Kag para naman sa complete management Senado sa PhilHealth natapos na. Samtang Bishop Pabilio, ginkwestiyon ang paglimita sa napulo lamang katao kung maghiwat sang misa. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Like Alright, so good morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon nga nagaupod sa amon ni Action Boy sa Action Balita Morning Edition. So, di na to kagi naman. Kay manugdaog na kuno ang box 64 batok sa Magic ng 43. Okay, kay Miss Seven Heaven, good morning. Vanessa Emayo, wake up call taa. Sa inyo, energy everyone. Yes, energy. Kaya JR Gayanilo. Good morning pa shout out Sigma Ro, Lancaster, Cavite. Ben Tanatan, good morning sir and ma'am from Canlaon. Ay. Kaya Nonoy Tahones, good morning. Kaya Christine Villalobos. Suporta. Gidri sila ga pinamangkutan na isang ilang mga team Action Boy, oh. Ano? Ano ka nga support ko no? Ano ko nga support? Ano ko nga team si Dennis kay ma-support si Christine. Bongga. Tapos si Dennis kay pamangkot niya half time na sir, na pamangkot niya si One Ball. Yes. Kay subong galing hampang na ang Milwaukee Bucks kag ang Orlando Magic. Dito man daog ng Milwaukee Bucks, ito dako na sa abansi. Sige. Kay Jason. Jason Action Boy, good morning. Dras sa May Laguna, nagapamati siya. Kay Ricardo Banyares Hardinazo, good morning.
Di tayo napagbasa ng mga comment di dahil kaya ano sila duga chatay na sila Action Boy. Kaya Lar or whatever, Lar Ayar. Soloneg pa shout out gali palihog sa amon nanay nga pinakapisan kag pinakabuot kag gwapa gapamati from Mansilingan permigid siya gapamati sa inyo. Ti ano nga ni nanay. Maraming nga salamat, keep safe kita tanan-tanan. Kay Eden Kasuyon, good morning. Action Boy Dorel watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. Keep safe and God bless. Kay Elizabeth Malakagamala, Ma'am Elizabeth, good morning. Sir Boy and Action Dorel, keep safe and stay healthy. God bless everyone. Ano na siya ay? Si Nanay Lucia Hinolos gali. Okay, very good. Nanay ni kaya kali si Larne Hinolos apelyido ni Soloneg blan okay. Action Boy kay Sir Rodney Harder man ara man siya gapamati man sa aton. Kaya Bebe Tolentino, good morning watching from Barangay Tangub. Kay Elizabeth Kasuyon, good morning. Action Dorel, kag Action Boy Duran. Yes, Action Boy, birthday gali subong ni Vice Mayor, familyaran. Ay, birthday niya? Oo, happy birthday, Vice Mayor. Yes. Happy birthday, Vice. Sige. Kay Remia Garcia Mandira, good morning. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, may agaman. Sa kay Jen Boyrom, kag pare ko Arlene Boyrom, good morning. Rose Wenner sa kay Susan Jaime Allen dra sa Houston, Texas. Mayong agaman. May nakasunod nga team sa Texas ining Dallas Mavericks kasunod sa playoffs. Hindi kaya familiar gid sa NBA, no? Hari kaya sa mga binibining world mga mukha na iya mga Action Boys sa nagapanguna gid ang GSW dito Action Boy fan na fan kag fan mo ko sa una sang sang Miami Heat. Tungod sa kanamian lang ko sa una kaysa una gatinumpo ka na isang college kami sa UNOR. Gatinumpo pa na ginang Lakers kag Lakers ito kag Miami Action Boy. Galinumpat ang estudyante mo pagdaog to sa Miami. Mga Dwayne Wade pa na nga chimpo na Dwayne Wade. Mga 2014 siguro. Yes, kay Action Boy ginagreet ko lang gali si Ate Chenny. Happy birthday kay Ate Chenny or ito nga ngalan Krista May Kasiple. Happy birthday! Standby na sa Balita National. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:33 Balita National. Ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III nga tapos na ang investigasyon sang mataas nga panalgan sang Kongreso sa ginaligar mga kabutigan sang PhilHealth kag ang Senate Committee of the Whole handa na nga mag-draft sang report. Sa mensahe ni Soto, ginpahayag nga dito na sa Department of Justice magatubang si PhilHealth President Ricardo Morales, kaupod ang iya mga executive committee kag iban pang opisyal tungod iya na gina-formulate ang committee report nga ginapaabot magwa sa labing madali nga panahon. Sunod naman kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, ang panel kapoy na sa hearing nga makatatlo na kabeses ginpatigayon nga naglawig sa malapit na 10 ka oras. Nagapati naman si Senator Panfilo Lacson nga ebidensya nga natipon kag ginpresentar sa Senate hearings nagakaigo na agud pasabton ang mga korap nga opisyal sang PhilHealth.
Gina-question ni Catholic Bishop Broderick Pabilio ang 10-person capacity para sa mass gathering sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine o GCQ. Sunod kay Pabilio, Apostolic Administrator sang Archdiocese of Manila, ginapangabay nila sa gobyerno nga kunatagan ng business enterprises ang mas dako nga kapasidad dapat amuman sa mga simbahan. Sa idalom sang GCQ, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga limitado sa napulo ka matao ang magapatililipon sa atong Hulyo ang mga religious gatherings ang tugtog 10% nga kapasidad sa venue sa mga lugar nga yara sa GCQ. Gina-question ni Pabilio nga hindi insakto nga tagan sang 30% ang mga restaurants samtang 10% naman sa simbahan nga kung sayuron mas dako ang simbahan sang sa restaurant. Sudo kaya Pabilio, problema sa gobyerno bamodagaliwat-liwat ang ila desisyon kay kinahanglan nga mag-adjust ang tao. Apisa sinisunod sa obispo, handa sila nga magsunod sa mga guidelines na ginpapanaog sa gobyerno para malikawan ang paglaptas ng COVID-19. Wala ginalakip sa overseas deployment ban sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang mga health workers nga may kontrata sa luwas ang pungsod antes sang Marso 8, mga nagbalik sa trabaho kang mga nagbakasyon sa Pilipinas. Sunod kay Filipino Nurses United President Maristela Abenojar, ginanunsyo na ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga ginaprobahan sang IATF ang nasambit nga pangabay. Una ginanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ang IATF magasapol agud talakayon kun bala may exemptions sa overseas deployment ban sa mga health workers. Wala ginpasulod sa Office of the Ombudsman sa ilang compound ang ilaanay pamuno Conchita Carpio Morales. Ginkasubo ni Morales, 39 anyos, matapos nga wala inigintugutan nga magbisita sa iya mga anay staff. Wala pa sa karon sa nga klarong impormasyon angod sa rason sa insidente. Si Morales ng isa ka ni Supreme Court Justice sa isa ka kritiko ni Presidente Rodrigo Duterte ang nagtapos sang 7 ka tuig nga termino bilang pamuno sa Anti-Corruption Watchdog sang 2018. Gina-require ang mga empleyado sa tourism kag hospitality sector nga magpaidalom sa COVID-19 testing sa kada 4 ka semana. Sunod kay Labor Secretary Silvestre Bello III, inibangod sa nature sang negosyo, madamo sang tao nga nagagwa kag sulod kag kinahanglan nga maproteksyonan ang mga kliyente. Ginpaating ni Bello nga ang restaurants ang yara sa idalom sang hospitality sector. Una gina-require sang doli ang mga empleyado sa pila ka sektor kay industriya sang regular nga RT-PCR test. Apang sunod kay Bello, iya i-reconsider ang ini nga requirement bangod ang PhilHealth ang posible hindi maka-cover sang COVID-19 testing. Ginklaro man ni Bello nga magluwas sa tourism kag hospitality sectors ang mga empleyado nga may sintomas sang COVID-19 testing ang mandated nga magpaidalom sa swab test. Ginanunsyo ni Senator Sani Angara natapos na ng sang bicameral meeting o kung ang bicameral meeting sa ginadusok nga Bayanihan to Recover as One Act o kung Bayanihan 2. Sunod sa senador, ginapaabot nga madasig man nga maratipikahan ang may kabilugan nga 140 bilyones pesos nga pondo para sa nagkalainlain nga programa sa gobyerno nga makabulig sa publiko kag mga sektor. Subong man may ginduga nga 25 bilyones pesos bilang standby appropriations. Dugang pa ni Angara, ginkasugtan sang duha ka panalgan sa Kongreso ang continuous provision para sa 10 bilyones pesos nga bulig sa sektor sang turismo. Sa piyak nga wala sa may ginhatag nga figures, ginpahayag ni Angara nga ang pondo nga ginkaltas para sa tourism industry magakadto sa Labor Department para sa distribution sa mga apektado nga tourism workers, magagmay nga negosyo sa idalom sang DTI, kag para sa tourism stakeholders lakip na ang infrastructure programs. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:38. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon na
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, Chemical, polusyon. Good morning man kay Esmino Alabado Alba from Baclayan, La Castellana. Ernie Florentino, mayang aga. Sakay, di na ko tuman, Baby. Ay, nagtalang ko. Baby Tolentino from Barangay Tangub. Good morning. Sakay Sinto Surada Rose. Shout out lang kay Nanay Julia Hurrada. Franco Villanaba, go, go, go Blazers. Ari ng mga fans. Oh. Go, ba na? Marilyn Servinias, good morning man. Ningning Villaluz, great yaliwat si Papa Boy Villaluz. Good morning, sang happy birthday. Sakay Boyet kag Corel, kag Boy kag MM. Michelle Andion, dali nakabudi kay mga pinata. Siling ni Ningning. Ay, may kapihan. Yes. Jeffrey Rodriguez, greet ko lang si Mayor Doc Irene Montilla sa Isabela ni kag SB George Montilla kag sa Team Vamos Isabela. Milan Ray, maraming kuha naman mga kumita naman ba sa mga kumita, no? Dance Charisma. Good morning, pagigreet man mga grupo ko da sa FB Bullied Husband Awards. Uy, yan mo na, Bullied Husband Ay, gala. Award. Hindi na bully lang ang mga husband. Puwerte, no? Oo, Bullied Husband Awards. Wala ka din nag-join? Wala ko kaya aran ako sa awa. Ayo, galing, no? Association of, ano ganun? Afraid of Wife Afraid Association. of Wife Association. Ilaya bullied husband. Pagidya. I think ang bullied husband ni do nakuha ni nila sa kay asawa bala abana bala ni Ann Curtis. Si Erwan Yusuf kag si Nico. Ano kaya predo ni Nico man ang asawa naman yan. Hindi. Ang asawa naman, ang bana naman yan ni Solen Yusuf bala. Okay. Si Nico Bulzuz, something like that. Binabuli nila ila bana. Bullied husband yung tawag nila sa ilam mo. Kaya bullied, ano sila. Okay. Nakadlaw mo. Rona Britanya, Nico Yulo. Gida boy di. Mayor mo na sa bago. Gani, tingala ko mang gani. Solen Yusuf ang asawa, bongga. Mimbro na mo na asawa. Correct. Sila ni Vice Mayor Munet Torres, kami na yaawa. Kamo na yung gali. Mga Jack Dinila. May membership fee man na. Ay na. Kasi Action Boy si Jack Dinila kung iasawa nagkadula siya po niya wallet. Ambot lang kay ti ay membro sa awa hindi na sa pwede madulahan wallet. True. Tidin ka na to. Dire kay Lydia Beronio, good morning. Wait, Lydia Beronio, hindi ko makita. Nico Blanco pag Nico Blanco. Nico so Blanco. Sige ha, gila Dennis. Panitan tagi ka karon. Ian Child tagi karon. Child. May mo naglinga term no, unchild. Why kay gigid ka baton karon child support. Yes, correct. Action Boy, liwat Action Boy, i-greet ko lang liwat Action Boy. Happy birthday kay Ate Krista May Kasipli, aka Ate Chenny. Ay, Chen, good morning and happy birthday. Yes, invited ka ko na Action Boy. Sa Silay Pagaling. Why ko galing ga-attend sumong sa mga gatherings? Bugat! Yaman. Di kayo galikaw tas ang mass gatherings. Yan social distancing ba? Tilikawan mong lechon? Pwede ipadala. Pwede Correct. Total birthday. Pwede Yes. Musulat sa tab. Musulog yes. May specific pag iya masulod lang yan, no? Oo, pwede talaga na yung mapaksiw ya.
Sige. Chen, ha? Shin man? Chenny ba? Shen. Chenny. Chenny. Beautiful na black and boy. Okay. So, why ka man sang friend hindi beautiful? Of course! Birds of the same feathers are beautiful the same together bird. na lang. The same bird. Correct. Sige, Action Boy, kasi sino pa to? Kennedy Pagado? Yes. Group na I Love Kaliling. May I Love Kaliling nga grupo. Yes, may goro sa Facebook na goro. Okay. I Love Ang Kaliling. Kaliling is sa Kawayan siya Barangay ni sa Kawayan. Ba't pila ka kilometro na halin sa Amunda? Kaya kami sa Banwang. Taksa kung magpuli ka. Correct ka. Sang Sang gidya sang Polgadira. Oo, tapos like, gaano ka Action Boy? Ay, katakos ko sa Pero pala, ano pala yun? Polgadira. Kapoy ba, no? Pila lang kalabaon sa Polgadira, Action Boy? 100 meters. Amo na pila. Depende sa Polgadira. Amo damo kasi. Damol nga Polgadira, no? Actually, sa mga karpentero na. Mga carpenters, bla mo nang ginawa. Okay. Kay America, ay gapol, Action Boy, good morning, man. Sige, okay. Okay, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:46. Kag sa aton nga balita international, 14 ka matao ang missing matapos ang bunggoanay sang duha ka barko sa baybayon sang Shanghai, China. Isa ka oil tanker nga may karga nga 3,000 tonelada nga gasolina ang nagbunggo sa cargo ship. Bangod sa panghitabo, nasunog ang oil tanker nga madasig naman nga napalong sa mga Coast Guard. Gilayon na luwas sa insidente 3 ka matao ang tispaman, dalayon nga naglugdang ang cargo ship. Sa karon, nagapatigaan pa sa rescue operations ang otoridad angot sa insidente. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ang pagpadasig sa mga infrastructure projects sa idalom sang Build program sang Duterte administration. Amo abang inliabi sa gilayon nga recovery gikan sa COVID-19 nga ako na sa resesyon tugas sang COVID-19. Ginpahayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez III nga ang economic team ang nag-expand sang Build pipeline sa 105 ka proyekto nga nagabalor sang 4.1 trilyon pesos. Agud dilakip ang mga infrastructure nga kinahanglanon sa idalom sang new normal sang COVID-19 pareho sang health, information and communications technology subong man water facilities. Ang gobyerno nagdula naman sa pila ka mga proyekto nga yara pa lamang sa early planning samtang ginahatagan prioridad ang nakahanda na nga patukuron nga mga infrastruktura. Sa atong nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 60 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 56 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 27 centimos. Kag sa ito naman nga balita entertainment Action Boy, kilala mo man ang singer kag subong Army Reservist nga si Ronnie Liang, Action Boy, no? Kaya man, may gid siya Action Boy, may dako nga tagipusoon. Kaya man Action Boy, nanghatag siya. Ha? Heart enlargement? Hindi dako tagipusoon nga maghatag sa ibang tao. Hindi literal nga balatian ni Action Boy. So literal mo naman. Kinaglaw ko niya pirmi mag-explain. Talaka niya sa mga kaetsusan mo yan. Tamo ka niya sa kaetsusan niya. Nag-a-intera pa nga niya live sa Facebook. Gani man. Anyway, Action Boy, nagpanghatag si Ronnie, Action Boy, sang plane tickets, ha? Sa mga kababayan, Action Boy, nga locally stranded individual. Kini mo niya ang pagpanagta, Action Boy, dito sa may Rizal Stadium, kag Army Gymnasium, kundiin ato dito ang mga LSI. Magluwas sa pagpanghatag niya sang tickets, Action Boy, nag-offer pag siya sang kanta. Diba? Do kinulbaan ko, abi ko na magluwas sa pagpanagtag tickets sa aeroplano, nanghatag din sa aeroplano. Grabe na gina yan, no? Nakapongga na gina, Action Boy. Siya niya nagkanta sa Action Boy sa Ngiti. Ngiti. Yes. Kabalo sa ka na? ngiti makikita. Ako na siya ang aking
Wala, mata? Muna? Ngumiti ka lamang, ngingiti rin ako, magngitian tayo. Ay, bongga! No ka bongga, kaya action boy, nakatamo ka ganyan na ba kanta. Pero sa duha mo aging kanta, wala ka ganyan tsakto. Oh, da? Yes. Oh, Lain niyang ngiti, ang mga, sa iyong ngiti, ako'y nahuhumali. Amo sa? Amo na tono, charot lang. Kaya siya ang action boy. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumali. Naman siya. Kuha na sa gali daw, ano na sa nga man daw, pop song na siya? Naman siya. Tsaka na, pop na goro. Hindi pa pwede mag-K-pop na, di ba? Basta, P-pop, Pinoy pop na siya, action boy. Hindi sa tantogid ka, popular man sa inyong generation. Of course! Sa mo niya mo tayong popular mo. Ang ano? Ngumiti ka lang. Ngingiti rin ako. Magngitian tayo. Dumaw, dasig sa ako maka-pick up, no? Ikaw, oo. Nakuha ko din ng tono, in fairness. Nakaka-proud lang yung action boy. Okay na? Okay na. Be like Ronnie, ha? Kung may extra ka na, ha? Sige. Balita sa sports. Update natin sa NBA playoffs. Yung nagapadayon sa karon. Sa Eastern Conference Finals, ang Boston Celtics may abanse karon nga duha ka games batok sa Philadelphia 76ers. Samtang pagkatapos nga nagdawog sila sa uling ilang hampang, ikaduhang hampang sa scoring 128-101. Samtang ang Miami Heat may duwaman nga hampang abanse batok sa Indiana Pacers. Ang Orlando Magic may 1-0 nga record batok sa Milwaukee Bucks, pero karon nga adlaw nagapadayong ng hampang, karon nga mga inoras ni nagapadayong ng hampang sa tunga sa Orlando Magic kag Milwaukee Bucks. Milwaukee Bucks daw dako na kinang abanse, no? Sa game 2 kung sa Western Conference Finals, ang LA Clippers may patas nga series sa Dallas Mavericks. Samtang ang Houston Rockets naman nag-abanse na sa 2-0 batok sa Oklahoma City Thunder. Pagkatapos na nagdaog sa ila ika-duhang hampang sa scoring 111-98. Sa isa pa hampang ang LA Lakers nagalagas karon sa isa ka game, no? Abanse ang Portland Trail Blazers 1-0 kag may hampang karon man nga adlaw ang LA Lakers kag Portland Trail Blazers. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy, kag sa aton yung mga ka-action. Sige. Happy Friday! Happy Friday. TGIF, thanks God it's Friday. Yes. And thanks God it's holiday. Holiday. Sabi ko kung ano bakit. Dali lang next door sa kay paibalo natin sa mga grade 11 bala nga wala pa naka-enroll nga ang TFI o kunining Technological Foundation Institute sa siyudad Sambago para nga nagabaton sang enrollees sa masunod nga senior high programs. ABM, Humes, ang TVL trucks nila nga nagalakip sang automotive, electrical, electronics, computer systems kag computer programming. Ang mga grade 11 nga magpa-enroll magabaton sang 500 pesos nga cash assistance. Bulig para sila kinanglanon magluwas nga wala bayad ang tuition fees, miscellaneous kag wala balayran sang monthly kag entrance fees. Wala face-to-face nga klase sa school kag magagamit sang printed modular lessons. Gani no need na magadto sa eskwelahan kay ang modular lessons kada semana pagkuhaon lang sa parents sa eskwelahan para sa home studies ang students. Enrollment nagapadayon tubtob sa antes magsugod ang klase. Ini siguro sa kwanis sa October 5 masugod ang klase pa. Mag-enroll na sumumbag sa inyo ginikanan kung sa TFI Facebook page online enrollment. O kung mag-contact lang sa 0943-497-1026. Ang Technological Foundation Institute, yara ini nahamtang sa tubang sang Bago City College. Okay? Last 2 minutes. Milwaukee Bucks 87, Orlando Magic 68. Wow, bongga. Duga, ano tadi ka? Duwa ba? Duga cover to sports ba? Last 2 minutes ang third quarter. Last 2 minutes ang third quarter. Sabi ko fourth na. Pero kansi nakadako na eh. Yes. Anyway, Action Boy, sa atong nga balita special sa mga adlaw, tapuson talagid niya. Sige, go. Tatlo, gini ka adlaw nga, ano tamong, istoryahanay. So, Action Boy, mga maayo man nga epekto sa mga kabataan bala, sa ila, kung may stricto nga ginikanan. Una to, Action Boy, mga school achievement, ang confidence sa kagalingon. Ay katatlo, Action Boy, kalabanan sa mga bata man, nga ila ginikanan stricto, mga independent ni sila, Action Boy. Kaya wala sila nag-depend sila parents, di ba? Independent mo.
Oo, gani. Wala sila nag-defend sila, kaya independent sila. Correct man. Correct. Kaga Daw sila kadalom nga explanation ni mo. Of course, gintunan ko gina, as in gilangoy-langoy ko gina. Basta independent, why gasalig sila ginikanan. Yes, kaya dependent sila sa ila ko galingon. Yung patapuson tara niya, kasi hindi pa rin matapos, walang dependent, kag dependent. Kag last action boy, disiplina sa ila ko galingon. Magluwas nga, hindi man siling action boy, nga kung hindi strict, ang ginikanan lang ka disiplina. Pero mostly lang action boy, kita ko na to, do ka well-behaved sa ila, diba? Especially kung ara ila parents, mga kay si mama, mga kay si papa. Na, tapos stricto, gini sila action boy, do wala gid absent sa school, do ka, amo na bala. Kung isa, ang tungkol sina, kung isa out of respect sa ila ginikanan. Ang iba niya, kung isa may araman nga hadlok, pero laban, hindi na respect sa ginikanan. Kung isa mga ginikanan, kung mag-stricto ka, basta ga-respect ang kabataan, hindi mo na hindi man gatuman sa tungkol out of respect bala. Munang nami, out of respect, hindi out of fear. Correct, action boy. Correct. Sige mo na action boy, nga to niya, balita ayaw mo lang to? Yes, natapos na. Gitapos ko na gitya. Kaya pabuton pag iniluwas. So sa imo, paano sa imo? Di na mas mayo, stricto or hindi stricto ang ginikanan? Depende sa parenting. Action boy, depende. Wala man perfecto nga parenting, action boy. Pero damo ang mas nagamayo sa ulihi kung ang ginikanan na daw medyo stricto. No? Sa halog ang kabahalog. Depende gyapon, action boy. Depende gyapon sa pagdala, no? Why man sang perfect abi nga parenting na siling naton mo, no? Depende sa sitwasyon, hambal ni Action Eden. Ay, okay mo na. Sige. Kag action boy, ginag-greet ko lang action boy si Makmak Marinduque, aka Ilong. Makmak! Yes! Morning, Makmak. Kaya iya ka love team nga si Kiray. May love team ni siya mong. So, ang tawag sila? Si Kiray na putot? Iray. Ilong kag si Kiray. Iray. Ang putot nga, kan? Ayun sila. Artista? Ay, hindi. Action boy. Lain niya nga Kiray. Lain niya Kiray. Kiray, ano naman yung apelido ni Kiray? Tela. Bala mong? Kiray Tela. Di ba? Kiray Tela. Tuntura pala. Oo, doon. Okay, huwag ka-joke ko, ha? Helen Wasta, good morning. Attendance ka no present. Strict parents gid ang Mayo. Siling ni Vanessa Mayo. Ay, si Sir Mark Tanalgo, good morning. Sa Sipalay CPPO. Yes, kinagpag-reach action boy gila sa aton. Si Palay City Parole and Probation Office. Okay, sige action boy. Sa mga staff dira. Yes, pasensya sa ibang hindi ta na action boy mag-greet. Ay, anyway, good morning sa akong Tito Benji Perwelo. Nagapamati man siya action boy. Sige. Okay na kita. Happy Friday, everyone. At thanks God it's Friday. Again, happy birthday, Vice Mayor Elcid Familiaran. Hi, Vice Mayor Elcid Familiaran. Happy birthday. Karon nga na. Standby na kita sa Action Hotline with Action Artay Hopon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon